Maayong hapon, Negros. Ako si Nico Delfin. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla sang Negros ang adulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live, kag YouTube, kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa siyudad sa Kabangkalan, Himamaylan, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Bacolod City, posible ipaidalom sa MECQ bangod sang nagasaka nga kaso sa COVID-19. Sa Sipalay City, 14 ka mga katapos ang City Disaster Risk Reduction Management Office nagpositibo sa COVID-19. Cashless transactions sa bus, ginsugura na sa biyahe padulong Victoria City. Sa Bacolod, senior citizen, biktima sang hit and run. Driver nga nakabunggo, wala pa makilalaan. Kag, bato nga nahulog sa compound sang NOHS, ginausisa na sang geologist kung bala meteorite. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa EB Magalona, 77 ka mga persona, lakim nagduwa ka mga babayi, arestado sa Bulang. Ginaresto sang kahapon sang kapulisan ang 77 tanan ka mga persona matapos sila nga madakpan nga nagapatigayon sang illegal nga bulang sa barangay San Isidro sa EB Magalona. 18 ka fighting cocks lakip ng 6 kapatay nga manok ang na-recover sa mga naaresto. Sila tanan ang gin-detain sa EB Magalona PNP. Kaso nga violations ng PD 449 ukon ang pagsupak sa cockfighting law ang ipasaka batok sa ila. Sa number 9, driver arestado matapos ginaligar iya hana nga himuslan ang grade 11 nga estudyante. Detained karon sa Toboso PNP ang 52 anyos nga driver matapos ginaligar iya ginana himuslan ng 16 anyos nga grade 11 student sa Sabado. Suno kay Captain Paul Kenneth Magan, hepe sang Toboso PNP. Sa namatyan lang nagkita-nayang duha kag naghagaray mag-inom. Sang nakainom ng minor de edad, didto na siya ginhalukan kag hana pa nga kuntani nga himuslan. Arestadong suspect kag kaso nga attempted rape ang ipasaka batok sa iya subong nga adlaw. Sa number 8, lalaki patay matapos mahulog sa ginasakyan nga traktora. Patay ang 28 anyos nga pasahero sang traktora matapos mahulog samtang nagasakay diri sang Sabado sa Banwa sang EB Magalona. Ang biktima ginkilala nga si Reno Oliver, 28 anyos. Sa investigasyon sang PNP, si Oliver upod sa 4 ka mga persona ang sakay sa traktora matapos nila ito ang isa ka trailer nga kargado sang tubo kag dalong kontani sa hacienda proper. Sang maglabay sa bayan sang hacienda Manalo 5 sa Barangay Tanza, hinali na lang nadagdag si Oliver kag maigo sa bato ang iya ulo. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Sa number 7, senior citizen patay matapos mabungguan sang salakyan. Patay ang 69 anyos nga si Olivia Porceso matapos mabungguan sang auto sang Sabado sang kaagahon sa highway sang Barangay Alihis. Sa investigasyon sang Police Station 8, si Porceso ang nagatabok lang sa dalan sang siyang mabungguan sang salakyan. Suno kay Captain Elmer Bonilla, hepe sang Police Station 8, tubtob karon wala pa makasungka ang driver sang salakyan nga nakabunggo sa lola. Ila pa nga tan-awon suno kay Bonilla kung nakuha sang CCTV sang DRRMO ang pagbunggo kay Porceso kag kun bala ma-identify ang salakyan para makilala ang driver nga nakabunggo sa biktima. Sa number 6, Department of Transportation kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board ginaduso ang cashless transaction sa mga pampubliko nga salakyan sa pihak sang pandemic. Yari ang report. Opisyal nga ginlunsar sang Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board upod sa pamunuan sang Viacar Transit Incorporated
ang Automated Fare Collection System o kung AFCS sa mga bus sa North Terminal sa Bacolod kainasang aga. Ang AFCS isa ka sistema kundi hindi na kinahanglan pa sa mga pasahero kag konduktor sang bus nga magdaw-anay sang plete. Ining nauna nga ginpatuman sa Western Visayas, partikular sa napulo ka bus sang VTI nga nagabiyahe Bacolod Victorias. When we run the public transport sa mga modern jeepneys, meron na mga AFCS. But here, the first time, dito po sa Region 6. And we're talking about first time in the buses, yung bus. Valyacar is also looking at interconnectivity using the same card. Meaning to say, kung bakal sila inina card, they will use this to tap. And pag baba ang atong mga modernized jeepneys, they can also use the same card. No? So no need to get additional card from bus. Pag naog sila sa terminal, they will take the taxi or they will take the jeepney. Interconnectivity, same using the same card. That's the reason why we have this process of registration, orientation, contract signing, tapos i-upload sila doon sa system para makita ng systems manager, itong taong ito tumatakbo. Tumatakbo ng 100 kilometers. Ikukwenta yan, yung cost per kilometer, yun ang ibabayad sa kanya. Sa araw-araw yan, ha? Paagi sa libre nga AFCS card nga ginahatag sa terminal, nagapating tagdumalahan sang bus company nga mapaiway ang masami paglinalisay sang konduktor kag pasahero, pati na ang holdapanay kag paglatnanay sang COVID-19 sa bus. The top cards are available to the riding public free of charge. Only the load will be paid by the commuters. That it has always been my goal to continue what my father, the late Dr. Ricardo V. Anson, and my mother, Olivia V. Anson, had started. Our company always keeps on improving, and I assure you, dear friends, that we will do so for many years to come. Nagpaina sang 5 bilyones pesos nga pondo ang LTFRB para sa igapatuman nga cashless transaction system sa mga pampubliko nga salakyan. Nalakip diri mga bus, taxi kag jeep. Inibisan pa may pilaman ka mga katapos ang transport group ang nagpabutyag sang pagpamatok bangod sang kabudlayan sa pagbakal kapag install sa mga equipment nga ginakinahanglan para sa modernization program sang gobyerno. Sa number 5, required na ang mga Negrense nga magpakita sang negative test result sang RT-PCR test kung magsulod sa probinsya sang Cebu. Ang mga gikan sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Bohol ang required na nga magpakita sang negative result sang RT-PCR test within 72 hours antes makasulod sa probinsya sang Cebu. Inibase sa bago nga executive order ni Cebu Governor Gwen Garcia. Pwede man ang negative result nga kuha sang antigen result pero dapat within 48 hours pa lang ang resulta sang test antes sang biyahe pa Cebu. Ang DOH siya main responsable sa pagpatigayon sang rapid antigen test sa tanan nga ports of origin sa mga nagabiyahe padulong Cebu. Ginkasugtan sang gobernador ang iningatikang kaupod ang nagkalain-lain nga tiglawasang ahensya sang gobyerno para mapangapinan man ang mga residente sang Cebu. Sa number 4, gobernador sang Negros Oriental hindi pabor sa total lockdown sa probinsya sa tunga sang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ginpahayag ni Governor Roel Digamo nga hindi masarangan sa karon sang provincial government sang Negros Oriental ang ipadalom sa total lockdown ng probinsya. Magluwas na lang nga may bulig nga ihatag ang national government. Suno kay Digamo, unsustainable kag unaffordable ang pagpaidalom sang Negros Oriental sa lockdown. Gani ang ginatan-aw nga solusyon sa karon sa probinsya among pagpatuman sang granular lockdown sa mga lugar nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Sa latest nga datos ng Provincial IATF sang Negros Oriental, 1,837 na tanan ang active cases sa probinsya kag kalabanan diri ang sa Dumaguete City. Ginpanawagan man sang gobernador ang alkalde kag IATF sang Dumaguete agod nga matalakay ang tikang agod manikawa ng padanya pagsaka sang COVID-19 sa syudad.
That is why we are recommending for a granular lockdown. Because we cannot afford, for now, we cannot afford for a total lockdown in the whole province of Negros Oriental. Unless otherwise the national government will help us. Sa number 3, nagdangat naman sa masobra 2,000 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Sang weekend, sunod-sunod nga 3-digit ang active cases sa probinsya, kag sunod man nga 3 kaadlaw, may nagaka-record nga napatay bangod sa COVID-19. Mas madamo ang na-record nga new cases ipaanggid sa recoveries nga gin-report. Sa Hunyo 13 nga report sa Provincial Incident Management Team, 2019 ang active cases. Ang mga nagpositibo yara sa nagkalain-lain nga facilities sang LGU kag probinsya. Ang syudad sang Himamaylan ang may pinakamadamo nga kaso, 186. May 8 kaiban pa nga syudad ang may 3-digit active cases. Damlag pa nagsapol ng gobernador sa mga alkalde sa probinsya kaging kasugtan ang pagsira sang border sa Negros Oriental kung sa din essential travel lamang ang tugutan bilang tikang nga matap ng pagsaka pagid sang COVID-19 cases. Ginapabot ang pagpagwa sa gobernador sang executive order nga magapatuman sang uniform nga guidelines nga nagalakip man sang pagpabilin sang below 18 sa ilatag sa mga panimalay kag pagsira sa mga resort angot sa pagdumdum sang adlaw ni San Juan Bautista. Sa number 2, kakatapos sang Disaster Risk Reduction and Management Office sang Sipalay ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang nakalockdown naman ang CDRMO sang Bago. Suno kay Junilo Bugtae, Executive Assistant kag pamuno sang Sipalay Emergency Assistance and Rescue Services o Concierge, 13 sa 22 kagin swab sang Sabado, suno kay Bugtae, ang nagpositibo sa virus sandig sa ilang test result nga nagwa sang Domingo. Sang nagligad nga semana, may isa ka personnel sang DRMO nga nag-COVID positive, rason nga nag-contact tracing kagin patigay ng swab test. Sini nga Lunes, ang nabilin nga mga team, ilakip na ang office personnel sang DRMO ang ginpaidaluman sa swab test. 26 na nang ginswab subong adlaw, kag ginapaabot nga Martes magagwa ang ilang result. Ang Bureau of Fire Protection sa karon nga nagabulig sa pagresponde sa mga emergency cases sa Sipalay. Sa announcement sang Bago CDRMO, naka-lockdown naman ang ila talatapan matapos may 2 ka personnel sini ang nag-COVID positive. Ang lockdown tubtub Hunyo 16 para sa decontamination. Sa Talisay City naman, ginmando ni Mayor Neil Lizares ang temporaryo nga pagsira sang City Mayor's Office kag talatapan sang Executive Assistant para sa disinfection kag contact tracing. Suno kay Dr. Joy Gonzon, ang City Health Officer, ginpaidalom na sa swab test ang mga naging close contact sang COVID positive kag karon sa gabi o kon buwas ang ilang resulta. May bilin pa kami nga personnel nga daw 8 kagapon. Amo lang amo na naging para cater but ang amo lang nga i-cater ang mga trauma cases kag emergency cases but ang mga medical ginduso lang anay namon sa barangay health station para makatawag sila sa CHO nga amo lang anay pick up sa mga patient ang ato sa mga barangay. Kag sa numero 1 sang mga nagapanguna nga balita subong nga adlaw. Syudad sang Bacolod posible nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ sa madason nga inadlaw. Tugas ang nagasaka gihapon nga kaso sang COVID-19. Operation sang Casino Filipino sa Bacolod, ginpauntat bangod sang malapit sa 80 ka mga empleyado nga nagpositibo sa balatian. Yari ang report. Temporaryo nga nag-untat operate kagin sarada ng Bacolod Casino Filipino sa Danan Lacson sang may 79 ka mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19 humalin bulan sang Mayo. Ginkompirmar sang tagdumalahan sang casino nga nagwang resulta makaligad nga ilagin test ang 360 ka mga organic kag non-organic employees. Gin-disinfect kag gin-sanitize ang pasilidad sang casino. Rest assured that we're doing everything just to contain this. Hindi lang sa casino nagakatabo ang latnanay sang balatian. Magluwas sa workplace, madamo man sang kaso sang latnanay sang COVID-19 sa sulod mismo sang mga panimalay. Gani tungod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod,
Ginsiling ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga sa Hunyo 16 posible ipatuman ang masugot nga pagsulundan sa syudad sa Bacolod kontra sa COVID-19 sa idalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Suno kay Ang, ining iga-deliberate sang Interagency Task Force para maligwat ang quarantine status ng syudad nga subong yara sa idalom sang Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. We don't know until it's there, no? By June 16, ma-MECQ kita. It's nothing is official, but it is also possible. Kaya grabe katagas ang cases ta. Kung basehan ang records ng EOC, wala naganubo sa isa kagatos ang panibagong COVID-19 cases sa Bacolod humalin sang nagliligad nga simana. Gani magluwas man sa istrikto nga pagpatuman sang minimum health standard protocol, nagapadayon man ang COVID-19 vaccination para sa mga A1 tubtub A3 category. Nalakip diri mga medical frontliners, senior citizens kag may comorbidities. Ginligwat man sang local government unit ang mga pagsulundan angot sa hospital supervised home quarantine kundi ang mga pasyente nga may mild symptoms, vulnerable kag may comorbidity ang sarang makapaidalom sa HSHQ. Depende man kung makapasar ang iya ginaistaran sa home care checklist. Kag sa good vibes, geologist gikan sa DNR nagpadulong kay nasang aga sa Negros Occidental High School para lantawon ang bato nga nakitaan sa compound sang eskwelahan. Suno sa school principal, may mga nagpabutyag nga luyag baklo ng bato nga ginapatian isa ka meteorite. May report si Romeo Sobaldo. Nagpadala sa licensed geologist ang Provincial Environment and Natural Resources Office sa NOHS para mausisa ang bato nga nahulog sa sulod sa compound sang eskwelahan sang Hunyo 4. Isa kadako nga pala makutanon kung makabig nga meteorite ang bato bangod suno sa una nga nakasapu diri nga misis ang security guard sa eskwelahan, nakibot na lang siya sa hinali nga may naglupok kag nakita niya nga nagadaba-daba ang amo nga bato. Ano sa tabuan gaano ginobra ni si misis mo? Gaano siya kay masukat sa ano na gano pa sa rice cooker. Tapos Ngala sa ano kay gulpi lang sumigabong. Oo. Kasi siya mismo yung nakakita, hindi ako nakakita. pagkakita yan nung kakatabo ano sir gada-daba pa? Gabo, yung kantukan niya, gipulot niya. Gada-daba pa una? Ano yan sa ano, gimbasyahan niya tubig. Nagdab sa kay siya nakakita mo na dagdag. Gimbasyahan niya tubig? Bula ko mga kalayo. Siya man na yan na gano'n sa kon. Oo. Gani para maatagan kung ano gid ang bato nga nahulog sa compound sa eskwelahan, nakigangot si NOHS Principal Mario Amaca sa nagkalinain nga mga ahensya sa gobyerno. May nasugilanon siya nga taga National Museum nga naglantaw sa itsura sa bato pinaagi sa video. Iya ginhabalan si Amaca nga sa itsura pa lang may posibilidad nga isa ka meteorite ang bato. Lang niya, Ang itsura? Sa itsura, ya, kaya tibulo-buliswa ko mo. 80 to 90, 70 to 80 pagkati sa linya. Pero 100% hindi pa, kaya wala pa malantaw, gid. Wala pa ma-examine gid sa laboratory. Para mas maatagan, nagpadulong sa eskwelahan kay Inasang Aga ang geologist sang Penro kag focal person sang Mines and Geosciences Bureau nga si Arnel Angelo Oralde. Sa inisyal niya nga paglantaw sa bato, hindi amo sina kadako sang iron content sini bangod wala nagatapik maayo sa magnet. Pero may nakita siya nga olivine content ang bato nga isa man sa mga mineral nga content sang meteorite. Balaway. Tamo lang pa sa inyo. Usually ara na sa mga meteorite nga content ang olivine. Amo na siya so far, so amo na siyang present sa dere. Iron gamay katama. Sa magnetic gamay. More on nickel sa sir. Wala sila. Ang balani. Para masiguro kung meteorite kid man ang bato, kinahanglan ini nga madala sa laboratory sang UP o National Museum. Subong pa lang, may mga nagapabutyag na sang interes sa school principal nga baklon ang bato. Sir, do ka damo interesado sa bato paano mo ginahalungan? Oo, damo gid. Damo ka kontak sa imo. Kontak ko. Bisan May anak ganito tawag sa akin ng abogado, baklo nila yun yung Pila ko prote. sir. Pila ko no. Piso yung brato mo niya makal. Yung collection mo lang yan. Pero imo sir pag plano dira isimuon sa iya nga Learning nang siya para learning siya. learning sa estudyante. Oo. Taguon sa eskwelahan. Oo. Pwede man sa komisyon, whatever. Para sa iya, meteorite man o kung hindi, isa kadako nga bulig para madugangan ang kaalam, hindi lang sa mga estudyante sang NOHS kundi pati sa mga regrense ang pagtuhaw sang amo nga bato. Magahulat ang eskwelahan sang instructions sang National Museum kung bala ipadala dito ang bato o kung ila ini nga kuwaon sa Bacolod. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.
Kagamuyadto ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla Sang Negros. Tugtugwas, ako si Nico Delfin. Maayong hapon.